May nga po, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni Gadulong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Kika Channel 11. Kag subong mabataan niyo mga kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros, subong adlaw. Caterer nangayo sa pasaylo sa mga nakakaon sa gin-serve nila nga pagkaon sa soka ni Mayor Abby Benitez. Ginapausisa kung may nagkonsabo ng mga empleyado sa syudad sa mga fixers sa paghimo sa peke nga business permit. Duwa ka mga bala nakuha sa hagdanan sa food terminal sa probinsya. Nagpatuman na sang kalingon pagpamatay sa baboy sa Kabangkalan City bangod sa kaso sa ASF. Kag sa good vibes, pwede naman indahan sa Victoria City nga wala sang dala nga cash. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, sa Victoria City, sa pagbukas ng school year, ang kada manunudlo makaangkon sang laptop. Ang kada classroom naman mayara sang smart TV na sa tanan nga public schools. Suno kay Victoria City Mayor Abby Benitez na humana nila ang procurement o kunang pagbakal sa mga laptop, TV kag tablets. Ang tanan ng mga classroom sa Victoria City ang mabutangan na sang smart TV. Ang kada teacher sa public school kag SPED center pati na administrators ang matagaan man sang laptop kag isa ka tablet ang i-share sang 5 ka mga estudyante sa kada classroom. Suno sa alkalde, ini sumugod na sa pagbukas sang madason nga school year. Kabahin ini sa ginaduso nga digitalization sang syudad kag para mapaayuman ang kalidad sang edukasyon. For all public school teachers and also administrators and even ang mga SPED. So tanan sila matagaan. And 1:5 because di man naman masarangan tanan nga mahatag per student and also because you don't need to. Because hindi man most of it, I think the education reform that we will do will be a lot of collaborative efforts. So it will be partnerships and group work. So 1:5 is good enough. Sa number 9, sanang makapadala sa video ang probinsya sa Negros Occidental sa mga tourist spots sa probinsya para madala sa footages sa mga tourist destinations nga video presentation sa Department of Tourism. Inisunod sa kay Governor Eugenio Jose Lacson kung saan iya nga gintungod ang paggamit sa stock footage kuha sa iban nga pungsod para sa sadto kuntani sa promotional video sang Love the Philippines campaign sa Department of Tourism. Sa interview sang media sang Lunes sa kay Lacson, hindi pa man niya mapatod kung bala siya ang magasulat sa DOT para malakip ang mga tourist spots sa Negros sa promotional videos ng DOT. Kasubong sa pagduso man ni Mayor Jerry Treñas nga malakip ang Dinagyang Festival kag ang Molo Church sa Iloilo. Nagapati si Lacson nga ini nga bagay ang yara na sa regional office ng DOT sa pagpatod. I think what you're saying is that are we gonna push also our sites to be included sa sa video of the Department of Tourism? Yes, I think we can do that because kulang sila sa materials, di ba la? So, we can always suggest our regular tourist areas that's part of the itinerary of our local or foreign tourists. But no need to write. I'm not sure about that. Sa number 8, Waste Analysis and Characterization Study ang ipatuman sang syudad sa tinutuyo nga mababakod ang kampanya kontra basura. Sa panahon sang tig-ululan, suguran sang Solid Waste Management Association of the Philippines o kun SWAP ang Waste Analysis and Characterization Study o kun WACS sa syudad sang Bacolod. Sandig sa kasugtanan sang syudad kag SWAP ang WACS ang ginakinahanglan para matun-an ang kadamuon klase kag material type sa mga basura sang syudad para sa ginadihon nga Solid Waste Management Plan. Plano sang syudad nga magtukod sang Recovery and Recycling Complex sa Barangay Felisa nga manginuna nga pasilidad sa pungsod nga magahatag kalubaran sa problema sa basura. Ang pasilidad ang nalakip man sa pagapunduhan pinaagi sa 4.4 billion pesos nga loan agreement. Analyze kung ano-ano yung mga basura na
gagawin na sa landfill, na gagawin sa mga household. So sila na ma-analyze. For any solid waste plant, masugod ka sa baseline data. So ano yung baseline data na ipupunta para we can understand how to address waste management. We did that before. Sa number 7, si 64 ka mga persons deprived of liberty pati na personal sa BJMP sa San Carlos City nag-negatibo sa drug test. Isa ka surprise drug test ang ginpatigayon sa 64 tanan ka mga persons deprived of liberty kag mga BJMP personnel sa San Carlos City District Jail sang kahapon nga adlaw. Sunod kay Jail Chief Inspector Felix Sariana, Jail Warden sa San Carlos City District Jail, pagkatapos ang Greyhound Operation nga ginpangunahan sa PDEA Negros Occidental Provincial Office kag San Carlos City PNP. Ginpaydalo man sa random drug test ang 31 ka mga PDL kag 33 ka mga BJMP personnel. Ini ang ginmando ni BJMP Region 6 Director, Jail Chief Superintendent Clint Russell Tangeres. Dugang pa ni Sariana nga wala sa may nakuha nga illegal nga droga sa operation. Kabahin ini sa programa sa PDEA para sa Drug Clear Facility. Sa number 6, Negros Oriental PNP ang may bag-o na nga pamuno. Ginkakas na sa pwesto ang Provincial Director sa Negros Oriental Police Provincial Office nga si Police Colonel Alex Recinto sa turnover ceremony nga ginpatigayon sa Sabado sa headquarters sang Norpo sa Banwasang Sibulan. Ginsiling ni Police Regional Office 7 Director Brigadier General Anthony Aberin nga normal lamang ang ini nga proseso sa bahin sa mga pulis kag ang pagsaylo sa iban nga unit. Acting Provincial Director sang Norpo amo si Police Colonel Ronan Claraval. Kadungan sa pagkakas kay Recinto sa pwesto ang pagbisita ni Department of the Interior and Local Government Secretary Benhur Abalos sa Norpo. Si Recinto ang nagpungko bilang Norpo Director sa Marso 22 sining nga tuig kag masobra pa lamang 3 ka bulan nga nagpangalagad sa probinsya. Si Recinto ang ginbulos kay Norpo Colonel Reynaldo Lizardo matapos ang natabo nga pagpatay kay Anay Negros Oriental Governor Roel Digamo sa Marso 4 sa Banwasang Pamplona. Suno kay Aberin, may unit na nga sa iluhan si Recinto kung sa diin siya mas makabulig sang gusto, ilabi na nga siya isa ka abogado. Sa number 5, katapos ang New People's Army nga napatay sa encounter sa Mamaylan City, ginpalubong na. Gitagaan sang formal nga paglubong ang katapos ang NPA nga napatay sa serye sang enkwentro sa tunga sang tropa sang gobyerno kag NPA sa syudad sang Mamaylan sang tinalikdan nga Hulyo 7. Ginpangunahan sang Himamaylan City Task Force in Ending Local Communist Armed Conflict kaupo ng 94th Infantry Battalion sa Philippine Army ang pagpalubong. Paray naman nga ginabulong ang isa pa katapos ang NPA nga napilasan sa enkwentro. Sa statement ng Philippine Army, nagpasalamat sila sa lokal nga panguluhan sa Himamaylan City sa pagbulig sa palubong sa bangkay sang napatay nga NPA. Sa number 4, duha ka mga bala sang 9mm nga nakitaan sa hagdanan sa food terminal market sa Negros Occidental sa nagdigid nga semana ang ginausisa. Suno kay Provincial Legal Officer Alberto Nelias Jr. ang Security and Safety Division sa probinsya ang nagausisa kag sa ilang nga investigasyon ang nakitaan nga duha ka bala sang 9mm sa nagdigid nga Hulyo 3 ang aksidente nga nadagdag sang person of interest. Pero kay tungod nga natabo man ato sang tion nga ginpatigay ng pirmahanay sang renewal sa mga job order workers kag contract of service personnel, ginalantaw man suno kay Nelias ang anggulo nga basi may threat o kon pagpamahog ini nga dala. May pila man ka mga wala tigayo na renew bangod sang ilang nga performance. May isa ka human resource personnel ang ginpahibalo sang amo nga tion nga may bala rason nga nakit-an ini. May CCTV man pero may kabudlayan sa pagpatod bangod sang anggulo suno kay Nelias. Bali do 9mm to siya maduwa ka bilog nga gaop mo na sa hagdanan. So, of course, gintawag ang attention sa SSD to investigate the matter.
Mayroon naman sila may na-submit na findings, gina-verify ta lang. Ano siya? Yes, ang picture. Sa capital or Ano pa siya sabihin no, under investigation pa sir, so hindi pa ko ka sir, pero mayroon naman sila may present nga person of interest. Gina-check lang naman kung totoo man. So kung baka lang nabilin lang siya or was or what? Ang ginapagawa nila do nabilin or nadagdag, pero of course we always have to look into the possibility bilas ang timing sang pag sang bala. Pero mayroon magid kita may na mga wala na rin yung with basis man nga wala na rin yung, so i-check tagid yung angle nga ti basilin may threat. Sa number 3, kinapausisa sa karon ni Mayor Abby Benitez kung wala may natabo nga pagkunsabo sa tunga sa mga empleyado sa syudad kag sa mga fixers sa pag-issue sa peke nga mga business permit. May report si Nico Delfin. Sa State of the City address ni Mayor Albi Benitez, iya gintuad ang pagpameke sa mga business permit sa mga fixers matapos man nakalabot sa iya ang reklamo sang pila ka mga negosyante. Gani iya man karon ginapausisa kung may nagakonsabo sa tunga sa mga nagaserbe nga fixers kag mismo mga empleyado sang syudad. Investigation na para ma-check kung natabo siya with the consent sa mga sa city or mga tao bilang outside sa officials, mga tao sa city. Kaya kalamanan sa atin, which I explained sa last sa SOPA, ang tendency is to go to mga fixers. And so when you go to fixers, hindi nakagaranti kung they will be giving you a valid business permit or not. Ang Committee on Laws and Ordinances and Good Governance ng Konseho natala na magpasakas ang kaso batok sa may kahilabtanan sa nediskubrihan nga peke nga mga business permit. Sunod sa alkalde, pinaagi sa e-governance system. Mas ginapahapos na karon ng sistema para sa mga negosyante nga magkuha sang permit halin sa Office of the Building Official kag Business Permits and Licensing Division. Gani wala na sang rason sunod sa iya nga magrekta pa sa mga fixers ang mga negosyante. So once ma-identify ka, maglabay ka let's say sa Lacson Street, ibutahan ka ng mga business establishment, ibutahan ka sa isang geo-based map, and we will know whether may business permit siya o wala. So in other words, we should know. Magluwas sa QR codes kag dugang nga safety seal sa mga public documents nga gina-issue sang syudad, ginadihon man karon ang online tracking system agod mahapos nga mapatod kun ano nga mga negosyo sa syudad ang delinquent o kun wala nagbayad sang buwis kag wala sang permit. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa number 2, kaling o kunang pagpamatay sang mga baboy sakop sang 500-meter radius sa mga barangay nga apektado sang ASF sa Cabancalan City ang ginpatuman. Sino kay Ricky Moscosa, ang city agriculturist, antes pa man nila mabato ng resulta gikan sa Bureau of Animal Industry ang sa hog deaths, ila na gin-cordon ang natungdan nga mga barangay. Tigayon man nila ginpangkuha ang mga nagkalamatay nga baboy agud to ini ang tigayon nga malubong sang ensakto. Matapos nga nagwa nga positive sa ASF ang barangay Biniquil, Linaw kag 6 sa July 1 nga report sang bai. Sila ang nagpatuman sang calling sakop sang 500-meter radius. Sa July 9 nga report sa Provincial Veterinary Office, 792 ang hog deaths nga na-record gikan sa Cabancalan City. 500 meters na gin-cordon na namon, and then may ara kami ang ginhimo man nga kaling sa pagsugod na bintara na ang result balat ko. Okay. Ang result. Daw nagamat-amat na siya, hinay siya ang reported cases na diri sa amon. Kay nakakuha kami mo kag naglocalize kami sang ihong sang baboy. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Nagpangayo sa pasaylo ang caterer sa mga nakakaon sa gin-serve nila nga pagkaon sa State of the City address ni Mayor Abby Benitez. Ini matapos ang ginpatawag kay sang aga sa Bacolod City Government Center.
Wala na nagatubang sa katapos ang media ang tag-iya sa Big Belly Food to Go matapos ang gipatawag ng conference ni Mayor Aldi Benitez agud ilang manapatag ang reklamo batok sa ginaligar panos nga pagkaon nga naserbe sa nagligad lang nga State of the City address o kung soka sang alkalde. Isa lamang siya sa mga caterers sa gipatigayon nga soka sang alkalde. Sunod sa Secretary to the Mayor Attorney Carol Joseph Chu, personal nga nangayo sa pasaylo ang caterer sa alkalde kag nagpahayag nga hindi panos ang naserbi nga lengwa, salad kag iban pa nga mahimo na apektuhan sang mapaang nga panahon sang ginpatigayon ang soka sang Miyerkules. Ang caterer ang handa man nga mag-reach out sa mga nagreklamo nga mga bisita. Isa ka dinner buffet ang ginhanda sa mga caterer sa malapit 1,300 ka mga nagtambong sa soka sang alkalde. Nalakip na diri ang mga negosyante, barangay officials kag katapos ang media. Ginpahayag man ni Benitez nga tungod sa natabo mahimo nga i-blacklist nila ang caterer sa mga accredited food suppliers ng local government unit. Ako daw, I'm leaning towards accredited sa city. I'm leaning towards Banasan's accreditation. So, mga sila apology kaya they have committed na ma-reach out man sa tanan nga taho nga apektado sila dito. So, amo na itong kwan. So, it's up to them na. Sila na lang ang pagwa sa nila official statement about the matter. Pero sa amon niya side, ang proseso namon niya kuhan nila itong gusto ni Mayor nga i-delist or i-blacklist sila. So, kuhan naman namon. So, padayon naman namon. Sa Good Vibes, magpanindahan nga wala sang dala nga cash ang pwede na sa merkado sa Victoria City. Paano? Hibaluon sa report ni Romeo Subaldo. 95 lang, 195 yata. 95 lang presyo, 195 ang yata. Presyo ka, Tep? 100. Wala ipagigwa ka lamay. Wala un tatapag istorya sa managbaligya sa Victoria's Commercial Center kung VCC nga si Noril Poras sa natabo sa iya sang aga. May customer siya nga nagbakal sa iya sang 1 kilo nga kalamay gamit ang e-wallet nga GCash. 95 pesos ang kilo sang kalamay. Pero ang ginpadala sa iya nga GCash, 195 pesos. Wala maging kuha sang customer ang kalamay nga ginbakal sini. Ang iya customer, ang alkalde man lang mismo sa Victoria City nga si Mayor Javi Benitez. Okay. Bibili ko. Sige. Bibili mo. Pero hindi ka gamitin mo? Ayan. Okay. Very good. Siya ang vendor nga nasampulan ni Mayor Javi sang cashless transaction sa paglunsar sang paleng QRPH Plus program kay nasang aga sa syudad. Luyag abis ang Bangko Sentral ng Pilipinas nga mapatuman ang cashless transaction sa mga merkado sa bugos nga Pilipinas. Sa Western Visayas, pangduha ang Victoria City sa mga naglunsar sa paleng QR. Una ang Bacolod. Kag sa bilog nga Pilipinas, ika-11 ang Victorias sa mga LGU nga nag-adapt sini. We want to find ways so that all LGUs are able to set it up and all markets are able to set up the paleng QR system. Not only vendors but also consumers who can take advantage of all of the digital advances that we can muster. Pwede na makapanindahan sa Victoria City bisan wala ka sang dala nga cash. May mga manugbaligya sang isda, manug karne, kaag manugutan nga nagagamit na sang mobile payment service sa pagtransaksyon. Sunod sa mga manugbaligya, may mga nagagamit gidman sini sa pagbakal, kaag bintahan man ini para sa ila. Likaw sa budol-budol, likaw pa sa peke nga bills. So mga panahon may gamit ka dyan, kaya nga ang ibang nga tao, wala na kita nakakwarta, kaya may langis lang, may budol-budol, katawag, aray ako may Gcash niya, miskan na yan naman, okay niya sa amin, kami nga negosyante, baton kami sa Gcash. Kag, mapahapos man kuno ang pagbayad nila sa ila mismo nga mga bills, kaya hindi na sila kinahanglan pa nga magpagwa sang cash, hindi naman sila kinahanglan pa mag-usik sang oras pa bangko. Kung may mga balayran, kaya mas namin, masaya ka-convenience nga tama nga ma-Gcash ka lang kung may mga bills ka nga balayran. Para sa kung may mga plan kuya nga bayad, kung isa may mga bank transfer kuya, so mas easy sa akon. Ginapabugal man sa mga manugbaligya nga wala labot nga amat-amat na sila nag-a-adapt sa cashless transaction, ang ilang nga wet market, mala.
Matapos inigit pa kaayos ang lokal nga panguluan, sila mismo nga mga vendors ang nagapaningwa nga ma-maintain ang katinlo sa sulod sa merkado. Sasama ng mga silika paypay, ng mga trapo, nasulogin naman ng tindoan. Kamo mismo, ma'am? Kami mismo. Kami nga vendors, kami nga gawin sa tataran. Sunod sa kay Mayor Javi, kabahin inisang digitalization sa syudad. May ordinansa ang syudad para sa digitalization. Pinaagi sini, malikawan nga mabiktima sa peke nga kwarta. Kabudlayan sa pagsinsilyo kag may digital footprint. Ma-monitor nila ang nagasulod kag nagagwa nga kantidad kag ang digital record magamit pa sa pag-loan. What happens with the digital footprint? They can see all their transactions, anong record keeping nila, hindi na kinanglan siguro, they can plan better. And on the bank side or on the BSP side, mas makita nila kung ang credit worthiness ng isa katao. So mas mahapos ang ila pag-loan. No? Na eventually, kumbaga ni Jimmer, eventually na hindi kinanglan na isang lang or may na collateral. Sa Disyembre sining tuig, ginalauman sa syudad nga ang mga negosyante kag mga tricycle drivers may kaugalingon nga e-wallet accounts. Kag bangot initanan ang nagasalig sa internet, ginatinguan man sa karon sang LGU nga mapakusog pagid ang internet connection sa ilang nga syudad. Barb, hopefully ginakuha nila nga tanan-tanan nga mga vendors makagamit na sang QR code sa baton sang bayad sa mga customer. Ming, no, advantages nga ginadala sang technology, mas nagahapos, nagasulhay ang tanan. Wala ka na bitbit nga coin, sila nabugat. Kaaga po yan itong mga balita sa Negros Subong Adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagikatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Parayan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.